Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Art Tayhopon checking in. Now, ang una naton nga topiko karon nga aga, parte ini sa latest nga palayag sang Senate Blue Ribbon Committee. Nga ila i-recommend ang pagpasaka sang kaso batok sa mga personalities, ilabi na upod sa Family Pharmaceutical Corporation, bangod bala sa isyo sang paggasto sang gobyerno, pag-spend sang pandemic funds sa diinti para iya sa mga miyembro sang Senate Blue Ribbon Committee. May nakita sila nga diferensya kag may nakita sila nga hindi mayad sa sining sa isang transaksyon. Ano mong personal thought ko o personal ng paglantaw sini? Amo nang pinaka-the best nga matabo na lang subong, no? In order nga mahatagan initanan sang kasanagan kag katapusan, bangod nga ang investigation in aid of legislation nga ginahimo sang Senate Blue Ribbon Committee, actually, kung lang taon mo da ang katapusan sina, why naginman sila sang mahimo agud pamatbatan niya guilty or not guilty ang isa ka mga individual o sino man nga kuandira nga ginaimbestigar. Aksyon Radio. Sa totoo lang kung lang tawon naton ang ginimo sa Senado, why naton gina-question na because wisdom kag ginamatarong na iya kag amo na siya ang ilas ni trabaho. Pero tilantawan niyo bla. Nagasigi na lang lala ang sitwasyon dira kay si President Tigong ginordira naman siya hindi na kamo maglaka-attend sang hearing nga ginapatawag sa Senate Blue Ribbon Committee. Kag ang Senate Blue Ribbon Committee and ang Senate as a whole, actually himuon nila sa uli, mabalay naman sang kasuguan mo kung paano masecure nga waay iya sang palusot sa matransaksyon sang gobyerno. Doon mo nabla. Pero kabaloka, bangod nga initanan pwede mapalutsan gihapon, ang illegal iya pwede gihapon mahikot sang pila ka mga opisyales sa gobyerno nga may aragin ideya nga maghimo sang korupsyon, hindi niya mapunggan. Bisan ano pa kasuguan ang ibalay mo iya sa tutuod lang. Aksyon Radio. Mayo na gani, kaging recommend na sa Senate Blue Ribbon Committee nga pasakaan kaso para mabalaan naton dalon sa korte ni. Because tikon dito na sa korte, ang gwa sina, no? Nga kung matuod ginman nga mayara sang mga nagabenepisyo kag may hindi husto nga transaksyon, kag may ara gid sang sa labton legal ini nga mga persona nga pasakaan sang kaso, at least may imos ang buota kag may proseso nga husto. Aksyon Radio. And tuod sinisumong niya inang nga klase investigation more on political motivation o kon politically motivated ang paglantaw naton because ang gustoy mo on sa Senate Blue Ribbon Committee nga higkuan man, musingan man mo. Ang karon nga administrasyon nga tinangin oposisyon dira ang nagapuuyat sa Senate Blue Ribbon Committee. At the end of the day, nagambal kita dalon mo sa pumuluyo ang isa question nga uto may mga korupsyon kung lang taon ta kay gasala-sala ang nagasabat sa hearing sa Senado. Pero sa tutuod lang, tiano mahimo nila alang nga sila mag-decide, oy, guilty ka, prisuhon ka ramon, hindi. Aksyon
No, pwede, sir, hindi niya pwede. At least, amo nang matabo, no? Kung may arag iman ebidensya, dala dito sa proper authority. Now, tinantawon ta, kung wala mataga na gidman sang katagan initanan, ang question sa pumuluyo, malang amo ni, si Imambal malang pumuluyo, tiway kami dalabot, kung ano man ang mga transaksyon ginimo sa gobyerno, importante, wala lang pangawat bla. Aksyon Radio. Ay nang apundo intended para sa pag-away kontra sa pandemic. Di ko may arang yaman sa nakabenepisyo, at least mapasabat. Di kayo subong hulat tawabla ang sangasang gobyerno ta, sila ni Presidente Duterte mo yung budlay sa aton sa demokrasya kaya nagapinagusto lang, no? Ngayon ko equal body kita ti ang buwa subong ang inding istorya, pating budget sa pungsod da mabutang sa hindi husto nga sitwasyon. Aksyon Radio. Di sino masakripisyo? Ang mga senador kag presidente? O ang presidente mismo lang tawabla ka pangampanya siya. Sa palabuton ng eleksyon, yung butuon ta, bago o mga baguhan nga nawong, hindi rin mga daan. Di makon na, no less than the president is now campaigning para sa mga tao nga nakita niya, nga iya kaalyado, nga mga support kay mapadayon kunong iya serbisyo. Ti, gina-question ang gani. May mga gina-question man nga involvado sa sining aktibidades, especially kung may aragin man issues ng korupsyon. Aksyon Radio. Sabi na lontan ni sa proper venue, dito ka mo plastaranay, abi, sang inyo sining nga may ebidensya, o kagabay pa magwaang kamaturan diri. Pero kung matuod nga may aragin man sa korupsyon nga katabo da, nga bisan hindi husto, kag hindi ang gin-provide nila nga bakal sang gobyerno, hindi husto, na dapat giman ni ngayon nga mga persona kasuhan o kon mapreso. Di ka mo kita, inyo man gastuhon niya sa hindi husto. Ako matuod ginman may korupsyon dira nga nagakatabo subong. Kindi makatakambal nga husto na ginman ang nagluwa subong sa investigation nga may ara ginman hindi insakto nga paghatag para sa magin order to may mga ginpalusot pa kuno expired kag ano pa. O abi ari sa husto na lang nga binyo ta dalon para nga mabalaan ta kung sino giman ang dapat may sarabton. Kuno bla because at the end of the day kita nga mga ordinaryo nga pumuluyo, amo iya ang naga-sakripisyo. Good morning kay... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 taon 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwara na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwara na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Alas 6:56, ari mo nohon ko lang karon na lang sa action hotline ko ni Padalman. Ano tabo sa grupo putian? Nga daw hindi sulid ang ila sining panindugan sa bunghaw. Kapon nag-press con, si former councilor Calao Puentevilla kag former mayor Monico Puentevilla. Ti okay man lang naiya kung sa congressman magambal sila nga why pa sila na suportahan. Kaya in fact, why giman sila sang official nga kandidato mo nga suportahan o kung magpapilis palabuton ng eleksyon. Pero ang hindi ko maintindihan nga ang hambal sang duha ni why man sila vice mayor ay nanong tabo sa grupo putian. Mag-amo ning sitwasyon nga kung mismo kamo dira why gintindihan ay although layo pa ning eleksyon, I think there is something nga missing link nga dapat diri mag-level up ang ila sini nga grupo. Why kaya may mo kundi solidong grupo mo? Kung ang gana isa may pananawan kag why ka mo nagabugos dira at ilabans tunaw magamuna, no? Malabans tunaw. Aksyon Radio. Goodbye na magamuna. Ngayon ang daw may arat di suganay mismo within sa grupo. Ay ang basi ipagwa sina iyado pag-abot sang adlaw sang eleksyon, ay basi may mansiganay man sila nga pagpangampanya kag pagtinguha iya magdaog sa eleksyon. The original Hoy Herbal Capsule. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan. Alas 7:03, pangot na kita sa aton sininga tiyempo. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,